is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most. And all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most. And all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder, and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast, and I miss you the most. And all those memories. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago.
Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on.
We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, so let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining hauna nga Sabado sa Agosto, adlaw sa aton mahal nga Birhen Maria sa sining First Saturday. Kagkaron man nga adlaw ang aton bugos nga simbahan nagasaulog sang dako nga kapiyastahan, ang pagbalhin sang dagway sang Ginoo or Transfiguration of Jesus. Ang kapupunan sini nga selebrasyon makita naton sa dinalan nga nagasiling. Nakita ang Espiritu Santo sa masilaw nga panganod, kagikan diri na batian ang tingog sang Amay. Ini among akon hinigugma nga anak, ang akon nahamutan. Pamatii ninyo siya. Mga muyo kita.
O Dios nga amon amay, sa mahimayaon nga pagbalhin sang dagway sang imo anak, imo ginpalig-on ang mga misteryo sang pagtuo paagi sa pagpanaksi sa mga propeta, kag imo gintagna sing makatilingala nga kami imo mga anak nga inayupan. Kabay nga pamatian namon ang iya tingog, agud nga mapanubli namon sa isa ka adlaw upod sa iya ang himaya sang imo ginharian. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 9, versikulo 28, tubtob 36. Sang makaligad ang mga 8 ka adlaw, pagkatapos ang paghambal ni Jesus sa mga pulong, gimpaupod niya Sanday Pedro, Juan kag Santiago, kag nagtaklad siya sa bukid sa pagpangamuyo. Sa nagapangamuyo siya, nagbalhin ang dagway sang iya nawong, kag ang iya bayo nagsilaw sa kaputi, kag may 2 ka tawo nga lalaki nga nagpakighambal sa iya. Sila amo Sanday Moises kag Elias. Nagpakita sila sa mahimayaon nga dagway, kag nagpakighambal na hanungod sa iya pagalin nga madali na lang niya matigayon sa Jerusalem. Si Pedro kag ang iya mga kaupod na tulugan sing mahamuok sadto, pero sang pagkabugtaw nila, nakita nilang himaya ni Jesus kag ang 2 ka tawo nga kaupod niya. Sang manugtaliwan ang 2 ka tawo sa iya, si Pedro nagsiling kay Jesus, "Manunudlo, maayo gid kayari kita diri. Mahimo kita sing 3 ka tulda, isa para sa imo, isa para kay Moises, kag isa para kay Elias." Wala niya mahibaloi kung ano ang iya ginasiling. Sa nagahambal pa siya, may panganod nga nag-abot ka naglikop sa ila. Hinadlukan sila, sang magsulod sila sa panganod. May tingog gikan sa panganod nga nagsiling, "Amo ini ang akon anak, ang pinili, pamatii ninyo siya." Sang makahambal na ang tingog, nakita si Jesus ng isahanon na lang. Sadto nga mga inadlaw, ginhipsan ini sa mga ginutunan, kawala gid sila magpanugig bisan kay sin-o na hanungod sa ila nakita. Mga utod kagabian para sa pagpadalom sang aton pagpamalandong, na hanungod sa Ebanghelyo nga aton nabatian sa sini nga aga, aton nabiabihon si Reverend Father Angelo Ansula, Parish Priest sang Our Lady of Peace and Good Voyage, Airport Subdivision, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Father Juji. Mayong aga, Sister Ninia, kag mayong aga sa aton nga mga tagpalamati. Subong adlaw aton ginasaulog ang fiesta sang pagbalhin sang dagway sang aton Ginoong Hesukristo. Kung magtanaw kita sang sine, kung wala kita nakapasugod, hindi kita ka-insindi sang kabug-usan. Kapin pa kung may nagabutang sa screen 1 year later o kung 2 years later. Butsilingon ang istorya sang sina nga sine nga itananaw naton, nagaimbitar sa aton sa pagbalik sang nagligad nga 1 ka tuig o kung 2 ka tuig. Kay ina nga hitabo sa sina nga tuig, magadala sa aton sa pagpahangop sang kabug-usan nga istorya sang sine nga aton ginatanaw. Kung aton mahisayran ang aton santos nga ebanghelyo, nagasugod siya sa pagsiling 7 ka adlaw ang nagligad. Ini nagadalaman sa aton sa pagpamalandong nga may natabo 7 ka adlaw ang nagligad. Ano ang natabo 7 ka adlaw ang nagligad? Ang natabo 7 ka adlaw ang nagligad nga ang aton Hesukristo nagsiling sa iya mga gintutunan, ang anak sang tawo igatugyan sa mga tawo, ila sa patyon, ila sa ilansang sa cross. Amo ni ang natabo 7 ka adlaw ang nagligad, 1 ka semana ang nagligad. Ang pag-pronounce, ang pag-announce ni Jesus sang iya pala abuton nga kamatayon. Kag bangod sini ang mga gintutunan sa ila nga pagkabati, 3 ka bagay ang natabo sa ila. Una, amat-amat nga nagluya ang ila nga pagtuo. Nagsugod sila sa pagpamangkot, ano na lang ini? Ginbayaan naton ang tanan. Karon nagsiling siya, mapatay man lang sa gali. Ikaduha,
Nagsugod sila sa pagduda sa matutuon nga person ni Jesus. Hindi bala sila niya anak sa San Dios? Hindi bala sila niya gamhanan siya? Kag sila niya mapatay man lang sa gali? Anak gid bala sa San Dios? Nagsugod sa pagpangduha-duha ang mga gitutunan hanungod sa person ni Jesus. Ikatatlo, nga ang mga gitutunan ni Jesus matapos nga makabati sa sining pronouncement kag announcement sang aton Hesus Kristo na hanungod siya kamatayon, amat-amat nga nagpugday, amat-amat nga nagdie down ang ila nga paglaom na hanungod sa aton Hesus Kristo. Abi naton luwason niya kita. Abi naton hari siya nga magapakig-away siya batok sa aton mga kaaway. Mapatay man lang sa gali sa iya nga mga kaaway. Amat-amat nga nadula ang ilang nga paglaom. So tatlo ka bagay ang natabo. Nag-die down ang ilang nga pagtuo, nagsugod sila sa pagduda sang person sang atong Hesus Kristo, kag amat-amat nga nagkadula ang ilang nga paglaom. Pero anong matahom sa aton Hesus Kristo? Kay nahibaluan niya ang unod sang panguna-huna katagipusoon sang iya nga mga gintutunan. Gani gintawag niya si Pedro, si Santiago, si Juan, kari kamo upod kamo sa akon kay may ipakita ko sa inyo. Amon ni nga nagbalhin ang dagway sang atong Hesus Kristo. Kay luyag niya itibong liwat, yan ang pagtuo sa mga gintutunan nga amat-amat nga napugday, amat-amat nga nagluya. Luyag niya itibong liwat, inang pagpangduha-duha sa mga gintutunan hanungod sa iya person, kag inang paglaom nga amat-amat nagasit in tungod sang iya pronouncement kag announcement na hanungod sa iya palaabuton nga kamatayon. Kag sang pagbalhin sang dagway ni Jesus didto sa bukid, amat-amat nga nagbalik ang ilang nga pagtuo kag pagkilala sa kay Jesus. Siling sang tingog ining akon hinigugma nga anak, nalipay gid ako sa iya. Gin-affirm, gin-confirm sang aton mahal nga Dios nga si Jesus amo ang iya bugtong anak, among iya pinalangga nga anak. Kag matapos sini nagbalik ang ila nga pagkilala sa person ni Jesus. Kag subong man ang paglaom, amat-amat nga nagasit-in kag nagbalik sa yadtong mga gintutunan. So ang piyesta sang pagbalhin sang dagway ni Jesus, isa ka pagpapag-on sa kabuhi sa mga gintutunan, agud to nga mag-usoy sila sa dalan sang Ginoo. Kay matapos sini ang Ginoo nagpanaog na sa Jerusalem sa pagpangatubang sang iya kasakit kag sang iya kamatayon. Madamo gid nga salamat Father Juji sa imo nga pagpaambit diri sa amon sang bunga sang imo nga pagpangamuyo kag sa imo man nga relasyon sa buhi nga pulong sang Dios. Salamat sa pag-guide sa amon sa sining nga adlaw paagi sa pag-share nimo sang imo nga reflection. Hasta sa madason nga semana, Father Juji. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox?
Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga Sang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad, stock na alas 4 sa aga. Welcome kami ng pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition, pang Sabadong edisyon sa Platuntunan, Petsas Ace sa bulan sang Agosto. Una ka Sabado sa ikawalo bulan tuig 2022. Kamusta na? Welcome natin mga suka, welcome natin mga palamati. Ang ato si mga kabumbo sa kabusan ng 61 ka barangay sunod sa Bacolod, mga kabumbo natin sa mga banwa kasunod sa ikabugusan sang probinsya. Sa man mga nakatuktok sa aton FB Live kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan nila na makitaan karon.
Mabatian nato po palagan sing agas niya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Mga tinderas-tinderas sa ato volunteers nga aga pa ka na bulog tao sa ato sining mga merkado publiko. Kamusta na bintana ya? Kamusta na bakanay sining kagahon? O ko sa ato karon nga nagapulo pangapi na nga mga senior citizen, mga lolo-lola, nanay, tatay, o sa ila mga purukan, sa mga kabaranggayan, kubuas man sa mga kapiyan sa aton nga mga merkado. Good morning. Welcome din pagpalagad siya Platuntunan Bombo Report sa First Edition. Mga driver naton, nga aga pa nagabulog tao, preparasyon, balik pasada, balik biyahe, siniya nga adlaw sang Sabado. Ang mga nag-night out naton kagabi, nagkapuli na tagsan nyo kumapulian. Of course, nga to, sining mga pulisan nga patayin pa karoon nagulagulaga, nagabulabantay sa sitwasyon. Sa ilatag sa mga area of responsibility, of course, upad natin mga BIPAT members, mga barangay tanod naton, ngara pa karon sila tag sa mga area of responsibility. Mga guard on duty nato no sa mga pribado kag pampubliko nga mga kumbuyahan nga aga pa man karon ara na nagagiapo no, nagaplastar sa ila iya nga kwan sa ila sining pwesto tubtob nga busa man sining kagahon. Kapon niyo sa diri ka Sabado sa aga niya si Bombo Dennis Rubica. No, mga balita aton gagpataman balita aton yung balon sining aga pamalagan siya Platuntunan. Kadto kita na sa aton sining mga nagapaunay nga mga balita lokal. Sa aton sining mga nagapaunay nga balita lokal ang nagapabiling nga blanco sa gyapon ang mga pulisag kang pamilya sa duwa ya ka mga residente sa barangay 35 des Mesidor sa Bacolod nga sang labdang vlog pa gin-report sa mga pamilya nga naabdak o gindalaya sang apat ka mga kalalakinan sa Dr. Ligdan Agosto 2 sang gabi. Pizza size na tasbong pila na kadlaw na ligad, apat na kadlaw. Wala pagyapon makita yung duwaya ka mga persona. Samtang dugang pagiging mga balita lokal, ang Provincial Legal Office until now wala pa makaraba pagwa sa ila sini resulta sa investigasyon sa sining 3 tublag ka mga doktor kay isa ka hospital staff nga reklamo sa Department of Health mga kabanan. Kaga of course update kita karon sa presyo sa mulotanon presyo sa utan sining gahon kamusta unta kung nagsaka nagdabo nagbintinar ang aton sining mga presyo sa utan kadto kita karon sining kagahon sa may Libertad Public Market. Speaking sa Libertad Public Market, of course subong adlaw muna nang ginaulat ka ginahandom sa nga tanan ang aton una nga semana una naton nga Sabado sa pagpanagtag naton sa premyo sa aton sining inan suwerte sa palengke promo. Oy sining adlaw aga pa mga taga Libertad Public Market ara kami dira magakadto magapanabuwag bansang premyo para sa inyo. Alas 6 sining agawa kit anay nakita dira sa may Libertad Public Market. Sa mga nagapauna nato yung mga balita nasyonal, School Transport Service ginatagan na karon sa panugod sang LT Fairby nga magkasugod na sa elaborasyon sinimang pagbukas iya sang klase. Diblang kay may mga partial face-to-face classes so kailangan ning kwan ang mga school buses. Ining mga school transport service mga binan nga may ara iya sang franchise gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Samtang Department of Health nagpahayag wala na sila sa may na-detect pa nga kaso sa monkeypox na diri iya sa pungsod Pilipinas. Samtang una nga pasyente sa monkeypox siya nagtapos na siya sini 21 ka adlaw nga isolation kahapon. Di sa buong adlaw pwede na siya kuno magpakighalobilo sa iya sini membro sa pamilya. Sa aton sini balita iya sa lawasang pungsod China ginuntat ang tanan sini nga mga pagpakigsugulanon sa pungsod Amerika, particularmente sa aspeto iya sa environment kag militar. Ini kasunod iya sa pagpakita akong bilang pagprotesta man sa China sa ginpatagayon nga pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi.
Dito iya sa teritoryo sang Taiwan. Sa manang mga balita, ang ato ni may balita, ang ato gabat ang balita, ato ni Bolon siling kagahon, pagpalagad siya pratutunan Bombo Report sa first edition. Mabulubog na subong aton siling kagahon mga kabinana, kahapon na magulugal umon naton nga tiyempo, may mga pagtupa sa ulan, until na subong kagahon na mabugnaw aton siniyang tiyempo. Nitidala ni sang LPE kagamunson nga nagpiktok rin sa area sa Visayas. Speaking sa mabugnaw ng panahon subong nga Sabado sang kagahon, por painiton tanak ro mga kabinan, ang aton mabugdaw ang panahon, paano ta painiton? Of course, mangin masadya ki mga minute karon ato sini una nga semana, una nga Sabado sa aton panagtang sa mga premyo, di sa aton inan suwerte sa palengke promo. Subong aga mga kabinan taga Libertad Public Market. Batayan nyo kami aga pa. Alas 6, sarad ang ng team sa Bombo Radio Bacolod sa FM. Nga mag-prekupar naman mag-plastar kayo mag-panagtag sa inyo siling pa-premyo. Sa aton siniinan suwerte sa palengke promo. Sa aton siniyang tawag palengke draw naton, palengke kasiyahan naton makabilang. Kaya tibala nyo may tatlo kita ka mga kategorya sa pagpanagtag sa ato sila pa-premyo diya sa inan suwerte sa palengke promo. So ato ikatatlo kategorya muning patigayon naton sa raffle draw, pagpatigayon naton sa mga kasadyahan, activities, mga hinampang, video challenge, video key challenge, kay iban pa sa mga merkado ng aton mapilian. Subong nga Sabado, sinaton unang Sabado, unang semana sa aton sila pagpanagtag sa mga premyo sa inan suwarte sa palengke promo sa aton palengke kasiyahan diri kita subong aga iya sa may Libertad Public Market. Sa mga nagpapati dito sa may Libertad Public Market, prepara na inyo sila mga entry, prepara na inyo sila nga ihulog karon nga entry dira kay magapanagtag man kita dira sa aton sila nga mga pa-premyo da sa may Libertad Public Market. Sa aton sila nga palengke kasiyahan, of course, may ara kita magluwas sa aton nga mga entries in there, send in entries na to naging pangdagdag sa aton nga mga drop boxes sa palibot ya sang probinsya sa Bacolod kadiri sa aton studio. So sa lugar yung katuan naton tagsa ka mga merkado, may chance pa ka mo dira ang taga market nga magpadala sa inyo mga entry, maghulog sa inyo entry. Subong aga sila nato na da kita sa may Libertad Public Market. So taga Libertad pwede na kabuda ka prepara sa inyo mga entry, ihulog nyo karon kay may ara kita sa anom ka mga winners dira nga pagakwaon. Tagsa ka winner magabaton sang premyo nga 500 pesos cash kag 500 pesos ya nga worth sang gift pack mga kaibigan po. Anom ka mo dira. Magabaton sang premyo kung sa bahan total ta 1,000 pesos tag isa sa inyo. Kaya 500 pesos cash kag 500 pesos ya nga worth sang gift pack. Plus may kasiyahan po kitang hatag sa inyo. May ara kitang ipaparar nga mga games like sang bunong braso. Napakusog-usog ba may mga kargador dati laban-laban tamimi giniban kontra mo kargador kiti anag na siya pabaskog-baskog. Sa mga auto naton dira sa may Libertad Public Market, prepare ka mo kami mga hinampang kita karon with corresponding panghatag naton nga mga kasadyahan sa inyo. May ara pa kita video key challenge o mayo do magkanta, prepare tingog danay mag-inom bugnaw sa kagahon inom anay to taho para magwapong tingog mo karon mag-intra ka sa aton video key challenge mga kaibigan. Kasi naton karon niya sa may Libertad Public Market, mayara kita sing anom ka mga winner nga magdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth ng gift pack tag sa isa sa ila mga kaibigan. Preparado na ka muna mga kotorato sa may Libertad Public Market. Ikaw papatay subong, good morning dra kay may dugay-dugayo ara da amon team ya nga mag-atipan sa inyo sa pagbaton sa inyo mga entry. Kagwasin nato sa ato sinikaron niya ang mga dugang pangkakasiyahan dahil sa may Libertad Public Market. Of course, ato sining makaturan sa mga wala pa nakahulog sa ila sining entry para iya sa aton sining first week draw
first week winner naton sa Inang Suertes Palengke Promo, di imang problema. Lawig pa, mga kauturan, lawig pa ng sinimana ang ato sinipagpanagtang sa atong premyo din sa Inang Suerte sa Palengke Promo. Padayon ka magyapon sa pagulong sa inyo mga entry, kahit may second week pa kita, may third week pa, so on and so forth. Lawig pa niya atong magpagtaganay, no? So magulong ka magyapon sa inyo mga entry, sa atong siningan Suerte sa Palengke Promo, kaya dako pag inyo sa tsansa nga maganaw kasi ko may tatlo kita ka mga kategorya nga pwede nyo intrahan kag mangin alagyan sa pagbaton sa inyo dalag ko nga makasparises sa siningan Suerte sa Palengke Promo. Nationwide ato sila nga promo kapin 6.5 million pesos nga valores sa pagpamadya ang aton nga iga panagtag mga kaibigan. Of course, siyempre lang na magbakala ka mo sa produkto nga aton kwalifikado nga mangin proof of purchase ninyo mga kaibigan. Kaya rin nagulat sa inyo ang dalagko nga mga cash prices sa aton siningan Suerte sa Palengke Promo. Kasiyahan mga kaibigan sa liko. Subong first week pa lang kita una pa ng semana sa mga panagtag naton sa mga papremyo para sa inyo mga suki namon sa kahinan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Para makainta, para makasakop, para makapadala sa inyo sa mga entry, of course natin magbakal sa mga produkto nga magamit yung nga proof of purchase. Kaya nga isang silver swansok kang puti, walang labis, walang kulang na linamnam sa mga kusinira nato, kusiniro nato sa mga restauranto. O din nyo pag-aboy ang puto sa konsuldan sang silver swansok kang puti. Tipre, sa matagsa nato kapag luto, muningga pa sabor. Gapa namin sa aton nga mga luto, kaya magluto ako sa mga sabado sing adobo nga baboy, malo aslom kagagaw ang aslom mo tamis nga sabor, namit nila. Oy, pinaksyo ng isda, matangi mo sa silver swansok kang puti para mangin marimis ang sabor. Of course, hindi pagyaboy ang iya sa suldan, isa lang ka empty pouch or label sang silver swan vinegar manang gamiton nyo nga proof of purchase. Of course, hari man diri, pwede nyo man magamit ang sticker o coupon nga inyo maangkon sa tagsa inyo po bakal sang mga produkto sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sa tagsa kay mga produkto sang Orocan nga inyo bakal tingnakon, may ara na sang sticker nga nagatapik or may dala, may upod nga coupon nga may tatak nga Bombo Radio Promo. So, mo nagamito nyo, isa ka sticker sang Orocan or isa ka coupon, pwede na sa nga mangin proof of purchase sa inyo sining entry nga ipadala. So, of course, ng Orocan, bakal nyo sa mga suki ninyo nga mga nga mga department store sa merkado naton dira, may mga baligya man dira, sang produkto iya sang Orocan. Of course, hari pagiday ang inyo sining resibo sa inyo sining pagpamalaklon. Of course, tanan-tanan ginapahayag o ginahambal nga mga proof of purchase, available na mabakal na iya sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Ang gamito nyo, ang resibo. Sa tagsa ninyo pamalaklon sa Pure Gold, ang resibo nga inyo sining mabaton, amo nang gamiton nyo nga proof of purchase. Provided, dapat ang balor sa inyong ipamakal, ang balor sa resibo nga nabutang dira, hindi magnubo sa 300 pesos. Sa mga nag-groceries, sa Pure Gold, paano ka mo, iba nag-grocery diya pang pilak libok pesos. So, diskartihan nyo man, kung paano kung makakuha sa madamo nga resibo, para madamo man nga entry ay inyo mahulog diri sa Inang Suertes Palengke Promo gamit ang resibo sang Pure Gold bilang inyo siling nga proof of purchase. Diri sa Bacolod may pila kita, may tatlo kita ka mga sangasang Pure Gold. Of course, iban pa bayan sa probinsya, may ara dira, anywhere, any branch sa Pure Gold, pwede nyo magamit ang resibo bilang proof of purchase. Ano bagay na pwede nyo magamit nga proof of purchase, of course, sa mga nagpipagkaroon nga magkanto sa ila siling magkanto sa ila siling mga transaksyones siling adlaw iya sa Domingo. Of course, iti subong ya dapat may matinlo kita sa aton lawas. Dapat manginahulungon kita sa aton sining kayong lawas.
of course, para protektadong pamilya, magamit sang Lifebuoy, antibacterial soap. Lifebuoy, now in the Philippines. So, yung Lifebuoy, bakal nyo na sa mga merkado, sa mga grocery store, sa mga tiyanggi dira sa inyo sila kapurukan, kagabaranggayan. Hindi paghaboy ang putos ang Lifebuoy. Bangod, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Isa lang ka empty box. Sa misa naman nga variant size sang Lifebuoy, pwede na nga mangin proof of purchase. Ang takop or tansan sang San Miguel Pale Pilsen, mga kabayan, no? Sa subong Sabado, damo sang mga nagaplano nga mag-outing. Of course, kita ang mga Pilipino, basta may kasadyahan, may tipon-tipon, may okasyon, di gid malay kawan, hindi ginay madula ang inom. Of course, ang San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Ang unoda, builanda, kung may ara kada na stock nga beer sa inyo, San Miguel Pale Pilsen, sa balay mo da, pang-abrihi ka, ibubo sa pitsel ang unod, ibutang sa ref para hindi magsungaw, ang taklob, sopta, himuwa nga proof of purchase. Nato isa lang kataklob, takop, tansan, sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml or 1,000 ml, pwede gid nga mangin proof of purchase. Kada mo sa ato sila nga mga proof of purchase, so dako ininyo mga payan tsansa, nga makapadala makulong sa inyo sila mga entry. Pwede mo nagamit nga proof of purchase, of course, diri ang aton sila nga R40 Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Paano kung makangkon sang kupon? Of course, inyo sila pagpamalakon, pagprinda sa mga las kagrilo, kadto kamo sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry. Bangod tagsa, isa kagatos kapasos nga balorya sang alahas o riloban, yung maprinda or mabakal, sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, kamo pagkatagaan niya sang isa ka coupon. So, kung dako nga kantidad, inyo na transaksyon sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, damo kamo sa coupon nga mabaton, damo kamo sa entry nga mahimo, dako ang tsansa ninyo iya nga magadaog. Kag of course, ari man direwa, pang pakondisyon sa aton ni kaya nga lawas, no? Pang suplemento sa aton sining lawas, subong yung tsimpo na dapat imo sining immune system niya bakod, ang imo siniyang imo sining lawas bakod kasi mo dugay-dugay do talagang bailo klima kita mo nagasiburo ka na. So kung mabakod imo sining immune system, layo ka sa pamantian, di paano magbakod imo immune system, bakal ka inom ka sang seed panyawan, mga kabinan, pang-paboost ni sa ato sining immune system. Basta seed marketing, tatak magaling. Anong imuon nyo? So, of course, ang kapsula, imno ang putos, managamit nyo nga proof of purchase. Alang ka blister pad or banig, sang seed panyawan, plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or seed panyawan with garlic, plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. Simple na nga mga proof of purchase, para mangin na ibutang na sa sobre, sa isa ka puti nga sobre, silyuhan mayong sobre, butang mo da scotch tape or staple mo, para hindi magkalahulog, magkaladula, ang imo siling mga proof of purchase, kaya basta ibla pag-check sa ato siling FDA representative, kulang ang required proof of purchase, di mo disqualified ka no, dapat silyado ang tagsa ninyo ka mga sobre, nga butangan nyo sa mga proof of purchase. So, sa gawa sa sobre, ibutangan nyo sila kompleto ngalan, edad, address, contact number, week number, subukon mahulog ka, puro week number 2 na. Kag, ibutang imo sila nga proof of purchase. Of course, hindi gid pagalibtan ang perma. Tagsa ka sobre, tagsa ka entry, dapat may perma, mga kabanan. Ibutang mo dato sila promo title, sa left, sa right side sa sobre, right lower side sa sobre, utato sila promo title, Inan Suwerte sa Palengke promo, 2022 sang Star FM at Bombo Radio, mga kabinan. Of course, na mga proof of purchase ko nila nga mga hintay hulog na sa mga drop boxes, malapit sa iyo tagsa ka mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, diri sa Palibot, sa Surat sa Bacolod, or mismo diri sa atong studio, Sa atong diri sa studio, bukas kita diri 24 oras. Lunes, Tob-Tob, Domingo. Bisan holiday,
pwede inyo mahulog inyo sining nga mga enter. Dili aton drop access sa aton sining nga labi diri sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, siyudad sa Bacolod. Di ka mo magtalang, mambala ka po sa driver kasing round trip ka sa Bombo Radio, makita nyo man diyo ang dako ngalan nga Bombo Radio Broadcast Center mga kapanan, di hulog yun inyong drop inyong mga entry any time of the day. Of course, ang aton nga mga papremyo, aton nga panagtag nga kasiyahan, aton sige panagtag nga cash prizes, aton sila tagsa kasabado ang pag-draw sa inyo sila makaturan, sa aton sila makasuki sa kainan. Of course, para sa aton sila mga entries in the may tatlo kita ka mga paagi, send-in entries sa merkado, kag ato sila nga online activation. Magsinikta send-in entries sa muna mga entry nga ato ginuhulog sa mga drop access. Dra sa inyo malapit nga mga lugar, muna man kita makwa sa winner. Sa ato sila send-in entries, may ara kita sang tatlo ka mga winners nga pagkakwaon. Siniyang nga Sabado. First week sa ato sila nga promo. Ang third prize winner natin, magabataon sang cash nga 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Of course, ang second prize winner natin, 4,000 pesos cash ang premium batunon, dugangan tapos sa pinutos nga regalo nga nagabalor naman niya sang 1,000 ka pesos. Kag sa aton first prize winner, 5,000 pesos cash ang premium batunon plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Terrible na. Kaya kita mo na ang paragtagan na ito sa premyo. Nasa Senate entries pala na ito sa aton sa ikadua nga kategorya sa pagpanagtag sa premyo. Because ang online activation kasiyahan. Sa aton online activation kasiyahan, may tatlo kayo kita ka mga winner. Di pa, ano kung hindi makapasakop sa aton online activation kasiyahan. Of course, sa mga panag-iya, sa mga sari-sari store, mini groceries, mga tiyangge, o sa mga purukan, kabaranggayan, ada sa palibot sa sulod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Oriental, amo na yung tsansyan nyo. So, dira sa inyo, siling mga tiyangge, ang mga ginlawag naton nga mga purchase, mga produkto, simple na imuon nyo, ginabaligyan sa inyo mga tiyangge, may grocery nyo, i-plastar nyo mayo, arrange nyo mayo, nga manami matalabon ka maka-attract sang customer. I-plastar na manami lang pag-display, then kuhaan nyo na sang video. Ang mga produkto nga magamit naton, magamit ninyo nga mga purchase like ang ibig ng Silver Swan sukang puti, sang Lifebuoy, mga kaibanan, nga ti mabaligyan no dira, i-plastar na mayag kagwaan nyo sang video. Dapat klaro ang video, kaya may judges kita na nga may mga rado kita na nga magalantaw sa video kada sila mga pili sa aton sining winner sa online activation kasiyahan winner naton na magluwas sa produkto inyo sa kuan video. Of course, ang sagwas ng tiyangge, kuhaan nyo man video inyo sa nga tiyangge nga kitao ng ngalan sang inyo sining nga tiyangge. So ina nga video para sa aton online activation kasiyahan winner, simple na himuon nyo, ipadala nyo na, isend nyo na sa inbox ng Bombo Radio Bacolod FB page. Mga kaibanan, laki padala ang detalye, ang ngalan sang interest in there, tapos ang ngalan sa sari-sari store, kag ibutang imo nga kompleto nga address kag contact number mga kaibanan. Mula simple lang kitang inyong imuon. So, hindi magramabudlay pa na, kahit online saya, hindi na ka mong pangabudlay pa kadto, kundi hindi na ka maghulog sa mga entry. Ihulog ina ako ni nila ang video sa aton with complete details sa aton sini inbox sa Bombo Radio Bacolod FB page. Kaya may tatlo pagkikita ka mga winner kapag kuhaon sa aton online activation. Of course, diri ang duwa ka mga consolation prize winner nga tag sa isa sila magabaton sang premyo 2,000 pesos cash plus tag sa isa sila magabaton man sang 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Ang aton first prize winner sa aton online activation kasiyahan nagabaton sang padyabalor 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Mga kaibigan mo aton nga second category ang aton online activation kasiyahan winner. Of course, sa aton sila katatlo kategorya amo na silong ko subongang sa merkado. Subongaga
Nakita sa may Libertad Public Market, no? So sa mga ito, natin ang mga vendors sa merkado, pwede ka makulog sa inyo sa mga entry. Kaya magluwas na aton sa inyo mga entries, nga ginulog sa ato studio sa mga drop access naton, dahil sa Libertad Public Market, kung may ihulog mo ng entry, magakuha pa kita dira sang another nga anom ka mga winners. Tag sa isa ka mga winner, magabaton sang premyo balor 500 pesos cash ka plus 500 pesos siya nga worth sang gift pack. Anom ka mo dira. Ay magabaton sang padya, kabukusan balor tag sa inyo tag 1,000 ka pesos sa gintunga ta na 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack. Of course, ato sini kasiyahan, ato kasiyahan, hindi na pagpanagtag sa mga propinyo, may iban pag kita pamagi, enjoy man kita. May video kay challenge kita direkron sa may Libertad Public Market. May ada kita iban pag mga partner games kin preparasyon nyo, like ining burong braso, kag iban pa. Masadyahan na ka mo, malipay pa ka mo, siyempre makakuha pa sang stress inyo siningarawas. Mga kaibigan. So, prepara na taga Libertad Public Market. Subong agad na kita magapanagtag sa ato sining katatlo kategorya sa ato sining insurance sa palengke promo sa ato sining palengke kasiyahan. Sa mga nagulog sila mga entry, preparara, monitor makamo, pwede mga kadto ko rin sa may kuano sa may Libertad Public Market, makasaksiman kayo basta maka-entra pa kamuya sa mga kuanato no. Pahampang, maka-enjoy gamaya, maka-relieve sa ato sining stress sa bilog yang simana. Lewata, Suartes Palengke promo, sang Bombo Radio kag Star FM 6.5 million pesos nga balor isa pagpapadya ang aton nga igapanagtag nationwide. Of course, ginauna natin aton sini tagsa Sabado nga mga winners kay sa aton siniya grand draw, nyo, weekly draw lang ato sining pagpanagtag sa mga propinyo sa aton siniyang Suartes Palengke promo. May grand draw pag kita sa maabot nga bulan sang Setyembre. September 24 sa aton sining grand draw ang atong pagdagana iya sa papremyo per area. Tagsa ka mga lugar may stasyon sa Bombo Radio ko sa FM may sigurado nga winner. Sa aton sa Grandong may 8 kita kay mga winners. Diri sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 5 consolation prize winner. May 5 kita ka mga maganaog nga sa aton sa consolation prize. Tag sa isa sila magabaton sa premyo 2,000 pesos cash. Plus, may another 3 pagkita mga major prize winner. Ang third prize winner natin magabaton sa premyo 5,000 pesos cash. Ang second prize winner natin 10,000 pesos cash. Kang first prize winner natin sa ato si grand draw magabaton sa premyo nga 20,000 pesos cash mga kabinan. So silingaw mo na sa kabusa sa aton promo nationwide sa 24 ka mga lugar na may stasyon sa Bombo Radio kung sa FM 6.5 million pesos nga balor sang pagpamadya ang aton nga igapanagtag. First week pa lang may nabilin pa pila, may anom pa ka simana, anom pa Sabado, Bacolawig pa sina, damo pa na magrasyan, damo pa na magabato sa aton cash prices, kag pinutos nga regalo dito sa Ciudad de Bacolod ng probinsya sa Negros Occidental, sa aton siniinan, Suartes sa Palengke promo, sa Bombo Radio kag Star FM. Mga taga-Libertad, preparada ka mo entry nyo. Dugay-dugay, ara na kita dito sa Libertad Public Market. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligas takna nga alas 4 sa ngaga. This time mga balita na gawin, Bombo Grace Lino Baton, nibalon tayo unay, anay, ibig, ipatsikera man natin, di ba? Sa may Libertad, na? Kaya subong tayo Libertad kita sa aton, Suartes Palengke, kasiyahan, kaduan taon na ng Libertad Public Market. Kamusta? Nagligyan ko semana, yung pagtsikya nato ng presyo sa Rotaron. Subong nga semana, tsikeron ito naman nabi. Kamusta? A week after, miniradong presyo, naglubor, nagsaka. Ang presyo sa ato, siling mga ulotanon, mga kaibigan kabaloting utang importante niya, nga langing kabahay sa aton, adlaw-adlaw nga pagkaon, way niya kontra chimpo. Ang utan, mga kaibigan ni Bolonta, si report ni Bumog Grace Lilo Batong kapilapagin yung mabalita,
tipo ni Bombo Grislin siniya nga kaagahon, no? Mga kabanan. No? Sa pekalinya, live, direct from Libertad Public Market. Bombo Graceland sa Patrol. Good morning, Kamin. Yes. Mama Dennis, good morning. Live kita sa Libertad Public Market. So, unahan ko danay. Madamo kita na kailera nga mga aktibidades daan karon diri sa Libertad Public Market. Bombo Graceland? So, yes. Bati, unahan mo na sa buong aga, sigurado, magladlaw, kung madagsag na sila. Hindi na si Bombo Graceland naman. Yes, so Dennis, excited na kita no para karon. Kagati subong makita ta Japo no. Sige, hapon nato mga kauturan. Nagabalik-balik diri sa Libertad Public Market sa anong adlaw mo Dennis, subong Sabado, wala mayo trabaho. Ang mga kauturan tayo present nga di pirmi ang adlaw. So karon present man na sila mo Dennis. Excited na kita nga makita sila. Apil pang ilang nga mga matamis nga mga yuhom kay dugay man ta wala ka bisita diri sa ila no mo Dennis no. So subong nga aga aton nga kamustahon ining mga presyo na isang gahatag sa aton sang madamo nga duag bala. Bisan tigado lang pero kung healthy tayo wala gid na problema. Yes, sakto na. Yes. Galing ko sa daw kabudlay mangin healthy kung pigado pro. Gani man. Itong good man mo Dennis nagasaka ang mga presyo sa mga nagakailaing nga balaklon. Kagamo niyo aton nga mga kauturan naga-adjust man sa ilang mga budget basta importante hindi makompromiso ang tawag nga health Bombo Dennis. So kamustahon ta ang presyo sang mga utanon ta after a week no kay nagigad yara sang pagtaas pag-retain kaga kung damo supply ti kanubo man. So subong kamustahon ta kung may nagtaas o kung nagtaas so ligad nagtaas pag subong no. Ang kilala ko lang ya bubugrestin nga mentinado. Way nagataas pag ginubo. Ang height lang guro eh. Sige, sa mga Dennis na tanan-tanan nagtaas na no. Bisan gani tintimos lang na pero makabig mo man na Japon nga nagtaas siya. So, kung kilala mo do nagtaas no, mo Japon. Oo, man Japon, mga Dennis. Pero importante ang pagtuo ara. Yes, mo na importante. Damo subong da stock sang utan sa Libertad. Yes, mga Dennis, ang mga utanon ta diri sa Libertad Public Market. Wala man ga hubas pero ang tawon ta no kung may naggalain o kung may nagka-problema para sa supply kag puti. Kung dutay ang supply, syempre mataas gina ang presyo. No? Tawon ta diri kung ano ang mga supply o kung mga utan nga nagtaas ang presyo kaga kulang sa supply or wala sang supply gid. So aton nga aton camera pa mo dali. Sige be Bombo Grislin no. Kasi ko mga utan. Nagapikto mo lang ng presyo sang ang pagtaas kung sakto na kung gamay ang supply kag dakong demand so parte kung sa part sang lutanon daw wala man tasing ginagyang gid sang terrible nga pag-ulan siguro ti daw bastante magorgapon supply ti so agi ni bolonta na kay ning ipila naton di kay mga supply sang lutanon ti bugas bubugasin na damo din halin sa area sa Kalaon no din sa pinapag ka mga binukid dre sa ato sining probinsya Bombo Graceland. Sakto gid no kay diri bala sa Libertad Public Market mo Dennis no. May mga section nga na diri kung diin mabutang mga utan, diin mabutang ang mga lamas or iban pa da. Pagakwa sila sang ila sining baligya sa Kalaon no. So kada aga ano sila bugtaw gid sila ya mo Dennis ka-plaster na. Pero makita ta iban nga katulog pa pero may mga upod sila nga nagadaan nakabugtaw na para nga may magbantay no bulos-bulos Kagisa pa kung ang imo bala sila nga mga ginakuha nga utan no sa Kalaon or sa diin man nga bahin may ara pagaya si Bombo Dennis dapat hindi na siya madugayan bala dapat fresh pa na i-transport kay para nga kung ibaligya mo no manamian ang imo sila nga tigbalaka so ariyo mga musta ta diri kay ma'am good morning.
Morning, ma'am. Si ma'am mo, Oo, Dennis, doon ka colorful ka, ano ni ma'am, nawong ni ma'am, isa naka-face mask. Gawa ka, o, gano'n siya utan. Siyempre, utan blagyaw, Yes. green and Oo. yellow Dapat leafy tulungin na. vegetable. Dapat ka nung ginabaligya mo ko, no, gamiton mo na mo. Kaya ikanoon mo. Ma'am, kamusta ang pagbulubaligya diri sa mga nagkakailain nga vegetables? Ay, ningaw madam. Ningaw kayong baligyanay na mo dire. Wala magmakal. Tungod sa kamahal sa utang. Nagmahal. Nagmahal naman. Igat itong semana daw. Okay na presyo. Subong nagmahal naman. Subong, ma'am, nagmahal naman. Ligad, nagmahal to mo. Rato, repolyo man lang. Nagrato da. Ang repolyo lang? Repolyo kag talong. Ay, tiyo. Okay kita. Basan pa paano? May nagbarato, Babo Dennis, ang repolyo kag talong. So, masugod tabi sa nagbarato or nagnubo ang presyo. Sa repolyo, tabi ma'am, sa naligad, pila na ang presyo? 30, 25. Subong, amo man lang po na 30. So, barato na ma'am? Rato na kay 50 man tani. Kaya nga, wala ka na pa 50 ha? Okay, nagdamo ang supply sa repolyo. Dinalin ang repolyo. Dinalin ang repolyo, ma'am. Kanlaon, madam. Kanlaon. So, damo sa supply. Ang presyo, 30 pesos. Ano ni sanang ang 30? Kilo na ma'am? Ang talong niya? Tag 30, 35, nagligad, subong niya, mamandang gapon. Tinado. Lang. Oo, ti makabigta man Japon nga barato. Ang talong mga dagko. Ang carrots. Ano carrots? So, bagyo Aring beans. carrots. Ano pa ginada? Carrots, bagyo beans, repolyo, talong, petchay. Pilang presyo Ang si carrots? Ang carrots, ma'am, pila ang presyo? Nagtaas? Nagtaas ang presyo, madam. Ang lagko, 100. Ang gagmay, tag 70. Nga, nagtaas ang presyo, tama? Naiwat na, dam. Oh, wala. Jutay lang. Carrots na kanaon man na rin. Kapamakad sa karot. Sa kanlaon man naman. Oh, kanlaon. Tananin ng mga utan. Oh, kanlaon ni tanan din, madam. Bagyo beans. Pila ang presyo ng carrots? Sato lang. 60 ang lagko, ang gagmay, tag 35. 85. Oo. So, may mga pulo, 15 pesos, no? Ang taas. Pagtaas ang carrots, Babo Dennis. Ang Bagyo beans, ya? Bagyo beans. Rato na ni madam. Tag 35, 40. Nagligad 60, 50. Kayo, kayo nag-nubo, Babo Dennis, ang bagyo beans. Di ba? So, ano pagidang utan niya? Yes, Babo Dennis. Ano pagidang utan niya da? Di ba? Yes, sir. Ano siya ba siya? Si Sir Ro, basi mabakal. Bakal ka, sir? Bakal ka, utan? Wala sa gasaban. Oo. Sige Okay Ario, balik kita sa presyo sa iban nga utan. Ang ma'am, ang nga panawag ko? Pechay. Chay. Wala na subong, madam. Nagmahal 50 mo retail. Nagligat 35 lang na. 50 no na kilo na no? Yes. 50 sa una. Ay, sa subong. Nag-50 subong. 35 pesos sa naligal. 15 pesos, 10 pesos, Bobo Dennis, ang mga pagsaka, no? Sa pila ka mga utanon. Basta ang talong, ang pechay, ang repolyo, no? Repolyo, talong, kagkab, ang bagyo beans. Yes. Nagnubo. Yes, nagnubo. Nagsaka. Ang nagsaka gid ang presyo carrots kag pechay, Bombo Dennis. Dati kung magluto ko ni karon ganun chapsoy, may 200 pesos mo. Ha? Sa panakot lang ni mo tanutan mo 200 pesos mo 50 pesos. Dugangan mo dato sa kilo baboy may 300 kaguro ba kadako mo budgeton mo chapsoy no bumbo Graceland. Yes, Bombo Dennis, buhinan mo na lang ang sa baboy mo. Hindi ka malakaan, no? Puro sa lang utan. Bakal na 50 pesos baboy the rest utan lang Healthy pa. Yung gani man, mo Dennis, no? So, makatutabi. Ma'am, thank you kita. Oo, makatutabi. Ma'am, ano ka pangalan, taliwat? Marisa, Brido. Amban. Si Ma'am Marisa Amban. Mamo Dennis. Makatutabi sa piya ko. Taga-diin ka, ma'am? Kanlaon.
Ano naman laon? Laon man. Sige. Oo, Tiyak fresh from tabi, Canlaon. dugangan ta kay para makakuan po ito dugangan ta balita diyon. Ano Sige, pwede mga makadala utan? tayo, Ano pwede mga utan? Makatatabi sa mga soltero, Bomodenes, oh. Ari sa tupad. Dali. Kaya kahuyang na simo pro. May ari di Labanos. Rabanos, Radish, no? namin na kuanon ng kuan bla kay aron mo nigpes kag butangan balingon kag daw kilawin ng bla. Wow, pwede ka namit, no? Butangan mo tuod balingon mo, Dennis. Wala ka pa kakaon. Busog ka na, no? Pila kilo Rabanos la? Sir, good morning! Pangalan ko, sir? JR. Naprido ta? Valenzuela. Si Sir JR Valenzuela. Magkano ka mo ni Sir? Papakaisa ka mo. Okay, Si Sir JR Valenzuela. Nagabantay man mabaday isang mga utan dire. Ano na yung pidada mo, Sir? Nga baligya. Nagtaas ang presyo? 150? Nagtaas? Nagligad? Tagpila? Tingnan nagtaas, Sir, how? Iwat subong. Iwat. Wow. Do babae lang kisa mo lang makita mo ba, Dennis? Iwat. Pidada ng saka Ang Rabanos. Nagawag Rabanos be? Labanos. Sa Labanos. Mga kadara kita sa Labanos. Dali lang kay kita sa pisang dalan mo, Dennis, ha? Okay, para balante sa mga panindas bungo. Rabanos pilang kilo. Pidada ng saka Ari. Ang Labanos, sir. Tagpila man ang kilo? 35. 35 pesos. Ang ligadya? 20 pesos? Pako barato. Pero mahal na subong. 15 pesos ang saka. Nga man. Iwat? Puros lang iwat. Ang iwat, kasaka gid man, oh. Ang pipino? Pino tag 50 pesos. Saan ang ligadya? 45? 55? 65? 35? Pila subong gani? 50. Ano itong kaagad ang saka? Dennis? Ang pipino Mahal? nagsaka. No, Pipino. Kami tanim butang sa mata galing kay saka galis mong mahal. Hindi ka na lang mabutang nanay sa mata. Tanay butang da. Ikaw mahal gali Oo, tulog ka na lang temprahan na danay mo, Dennis. Pero, ano mo lang ng rason para hindi ka magka-eye bags. oo, pwede ka man kabakal, di ba? Kundi kilo. Bilog Oo, pwede Pwede man, makal sa bilog. Oo, pwede man sa kabilog. Ang sa kabilog, tagpila na. Pipino? Oo. Hindi sa bugat Kilohon pa lang. Kilohon lang gyapon. Igo gyapon sa kinilo. So, ang ari dire kay Sir JR Babadanis, ang pidada, pipino, kag Labanos, wala to ya kay Ma'am Marisa Kagina. So, Okay. ang pipino, nagmahal, no? Half gid ang hindugang, 25 pesos to 50 pesos siya. Tapos, ang Labanos, nagmahal man, no? Pila ganito? 40. Oo, from pila? Pila to ligad ang presyo? 20. Opo, ito nga man ang insaka. Pilo gid Kag ang pidada, 50 pesos ang saka, Mama Dennis. Sige, atos may diyan nato mga nanay subong nga mga kadto sa merkado sang presyo sa aton sining ulutanon kag pila pa ka mabalaklon. Bombo Grislin? Yes, Mama Dennis. So, ano man lang na, pila ka mga utan nga nagmahal, tumira man nga nagbarato or nag-retain man lang Mama Dennis. So, ano lang hindi lang danay magbakali sa kakilo no? Para nga ma-budget man. Sige, ano tong mga pulo balita nato do may drug by bus operation Bombo Grislin? Yes, Mama Dennis. Wala gid hubas man, no? Ang aton sining kung wala nag-aunta tong operation naton sa sining mga drug by bus operation. So, sa syudad sang silay may ara sang bata pa nadakpan, no? Sa gipatigay nga drug by bus operation. So, Baba Dennis, ang suspetsado dire
Saka 19 anyos, no, ginhalanan kay Rodney Patricio. Ini siya wala sang obra, kag residente sang Sitio Veranyo, Barangay Lantada, Silay City. Kag Bomodanis nakuha sa iya ang suspected shabu nga nagabalor 40,800 pesos. Kag nagabugat ini sa anom ka mga gramos, no, may ara diri 7 ka mga heat seal transparent plastic sachet, may unod nga nasuspetsahan shabu. Dalandri ang bypass item, may ara man sang pila ka mga draga para Fernalias, no? So ining suspetsado mo Dennis ara na sa kustodiya sa Silay City Police Station for proper disposition. No, kami madugang naman sa nadakop bahin sa illegal nga droga. Kagati mo Dennis ginalauman taman nga ang wala na, no, sang may masunod pa kay kung may madakpan daan may gabulos, di ba? So padayon lang sa gahapon naton mga kapulisan kakabay pa nga mga think man bag-o nga strategy, no, ng mga barangay tabala kay subong na pa-strengthen sila sa ginatawag nga badak, no, isa sa aton nga ginagamit ito pangaman para nga magbakod pagid ang aton sining nga pagkibato sa war on drugs sa ginatawag. Sige. So, Babadanis, isa pagid, no? Babadanis. Go ahead. Isa pagid ang 25 years old nga si Jesse John Zamora ang inserbihan sang warrant of arrest sa kasong murder, no? Kag gin-issue ini, no, sa RTC 6 branch 61 Kabangkalan City sa July 29, 2022 kag no bail recommended. So, ini siya Babadanis na dakpan o kung inserbihan sa warrant of arrest sa Purok Paglaom, Barangay 2, Kabangkalan City. Together ni siya Babadanis sang Kawayan MPS, no, kag ining Kabangkalan City Police Station with the PIU Nokpo. So Babadanis amo ng mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Gracelyn Labaton. Live report ni Bombo Gracelyn sa patrolya sa may limited public market. So ara may diya na kung mananaya, tatay da mga pagprinda sa presyonaray sa ato sining mga ulutanon. No? May mga utang kita nagmitinar ang presyo, nagnubong presyo. May mga utang kita nagsaka ang presyo depende sa sakuna sa supply. Kung daw juta yung supply, tayo masaka gid ang presyo, no, sa mga balaklo naton. Paano pag hindi ko mabukas ang klase naton sining bulan or masunod nga bulan. Sigurado kita abot kung ma-maintain na ang presyo sa ato sining mga nagapahunang nga balaklon. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sa aga. Inyo patutunan Bombo Report sa first edition. Magkapanabalik pakaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw.
Balik din ang pagpalagay sa Platutunan Bombo Report sa First Edition. Oras ng Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa aga. Makabinan natin kita kanto nato na importante pag nato nga talakayan makabinan ining balangin abdak nga duwa ka mga individual, duwa ka mga persona sa may Barangay 35 sa tong Agosto 2 ng gabi, no. Pizza size na kasubong apat na kadlaw nagliga duwa pagyapon may buluan ang whereabouts so sining duwa ka mga individual kaya wala man gapon makapuli sa tagsan lang mga kapon ganing pamilya sing isa sining mga ginaligar ginabdak ang nagkakadto diri sa Bombo Radio Bacolod panawagan kay Sringko until subong until as of this broadcast time wala pa gid makapuli ining duwa sanday Jonel Villalon 50 o 45 anyos kag ining 19 anyos nga si Shemen Romo nga taga Barangay 35 Ciudad dia sa Bacolod kung duman ining duwa upod sa isa pa gid nakaabiyan nga si Ascertain Michael tatlo ni sila ang nagkadto dira sa may Baybayon sa may Barangay 35 na sa may lapit na sa may daan nga Bulangan kag mamunit no mga alas 10 ng gabi didto nakitaan nabatian ni Michael nga ini si Michael to ato sa ubos niya sa may dalom sang Baybay ining duwa ining si Shemen Romo kag si Jonel Villaron ari ni sa ibabaw nga porsyon didto nakitaan kinabatian ni Michael nga may ining mga lalaki apat ng kabilog mga nakasibilyan nga istorya nila ining daw si tabla na si Junel nga niya ba kamo gali din nagapanguha sa mga green shell sabat man si Junel nga way sila ginatag ba ni Samon kasi magtamwa ining si Michael kay Terceras dalom sila sububo sa Baybay ining duway si Shemen kag si Junel sa ibabaw sa magtamwa sa nakitaan niya kuno nga ining duwa gin buwan na blagin agbayang kagin sipit sining apat ka malalaki kagin dala pa layo pagwa abe iya pagbanta gin pagwa dito sa may mayor nga dalan ining duwa ka mga kalalakinan ining si Shemen kag si Junel nga gin bitbit sining mga lalaki ti sa aton interviews ng liga to sa utod ni Junel atong si Ma'am Bona Balalingko ti way makunos ang pagporsa way man sing gamitan porsa way man gin pilit ining duwa nga gin dala sining apat ka mga suspetsado kay do nag-upod man gani sila kuno ang punto dahil pumangkot din sila kadto sino to mga kalalakinan kag ano ayan ang sa likod sini kay gin-report man ni si mga pamilya sa police station number 1 nga gin aligar nila nga tigin kuha gin bitbit gin dala sa mga apat ka mga kalalakinan ining ila nga himata until now ay panay makapuli mo ti sunod to sa kay Bona Lingko nga ining utod ya mga Diyos Junel way man record is barangay way man kunano dabi may kontra wala man sa diya sing mga malain nga nahimo sa barangay kay ining si ining 19 anyos ining si Shemen Romo 19 years old lang nimo kay ayo gina flash tabay nang gaubaw mo na siya si Shemen Romo ining isa mo ning si Jonel Villalon ti duwa sila pizza 2 pa to sing gabi pizza 6 na subong Sabado na Martes sila sing gabi gin dalagin kuwa at subong way pagin mawalan way pakitaan kiti way man ka kontak ang duwa way man kapuling duwa sa ila sining mga tagsa kapulian tagsa ka pamilya si Jonel Villalon niya may kabataan pa ni ganiyo may duwa pa niya ka bata nga babaye nga mo ni ko naguniya man hangla kung di nagadtos tatay nila kung ano tabo sa kay tatay nila kay ano ayan ang sa likod anong motibo sining mga lalaki dito kaya ti way man ni ma-identify kaya ti gabi mo wala man ta makilala ni Michael nakita niya lang ito yung kalalakinan kaya namatian ng istoryana abi po ay may makilala kung sino itong mga kalalakinan kaya ng area sinadira siyempre Baybay layo din sa mga pamalay madulom mga kaibanante di man makita kung sino itong mga kalalakinan nga sunod kay Michael wala man kuno gin porsa, wala man gin
wala man gin pagi sa kusog pagpilit sa dala sining duwa ka mga individual. So sa aton kapulisan, dapat ni ining ini ideya tala niya nga dapat si Michael ni ining upod sing duwa dapat kuhaan gini sa gusto nga detalye sa aton kapulisan mo kay ti kun may kamaturan ining alegasyon mangin serve witness ini si Michael di pamangkot dira diinan ning duwa mga kabanan kay siya lang nakakita sa insidente siya lang nakareport sa pamilya sining duwa, kung paano natabo, paano ginkwa. Kaya ito pamangkot ito kay Bunaling ko sa magulang ni Junel, siliga interview na ton, wala pa naman makitaan sing mga pumulo dira sa may guaan sa mayroong dalanan, sa may barangay 35, ang si Junel, nga siling tatigin kwa sing mga kalalakinan, 4 ka mga kalalakinan, bla di din sila nag-apos, di sila nag-agi. Kundi sila magwa sa may barangay 14. Sus karamo na tao, bisa ito nas 10 gabi, mo na nga lugar, kundi ka magi sa likod sang mall. Pakanto ko na barangay 13, barangay 14, o din sumunto lang po sa barangay 35. Biskat alas 10 gabi, gusto natin garibot mo taga-Rubings Patrol. Alas 10:30, alas 10, alas 11, damo pa na tao, taga-tulutanbay sa gwa. So makita, ginasala dala kung may mga komosyon nga nagkalanabo, Kagaso na to sa kaibunat is nga si Junel na kung dali sa barangay Tipay Pagwa ay kilala na siya. Tinabi kung ginopdan siya kagin batag ito nga daw suspitsoso ito nagagad siya nagupod siya ito wagin siya nagpulok-pulok or nagpangayo tabang Pagwa na ito abi kadamo mo na pamalagi kilala mo siya. Kung na pamangkot tabla kaya sunod to kay Buna wala man kuno sila may nakita nga nagwa dira si Junel nga may mga grupo sa Kalina nga nagwa dira sa may mayor nga dalan to sa barangay 35. Ngahalin abi to sa baybay. Dako pala man ko tanon. Di na ring duwa. Si Junel Villalon kag ining si Simin Romo mang kebanan. Poti siya to niya initaran naibaluan bangod sang panaysayo ni Michael. Nga mo niya nagpabalo sa pamilya, nga ining duwa, ang ginbit-bit, ginagbayan, ginsipit, sa 4 ka mga kalalakinan. Kaya ito sunod kay Michael, way porsa mo, way man pilit. Kung way pilit, kilala sining duwa ang atong mga kalalakinan, nga nag-upod sila, be. Amo nagmangkot mo. Kaya kung wala man na sa ginpursa, nga maupod ka kitabi man. Unless guro kung piniton ko da nga gapukson ka da, baklidong ka da, kagadalon. Pero kung wala lang puro sa may posibilidad nga kilala sa ning duwa ang mga kalakinan dito. Nga nag-upod sila. Kag sinitabi kung kilala nila or hindi mo na kilala, way mas lagay puro sa Huwag sila yan na ngayon, tabang da pagwa to sa mayon na dalan. To, kaya mo na tao, bisan amon ang oras ng gabi. Sa mo na karoon dako nga pala man ko tanon. Nga dapat, mangin lead man sa pag-imbestigar sa aton kapulisan, adiriya sa area sa police station number 1. Dibla kay kung may krimen gani nga matabo, ang tanan nga tawo sa palibot, considered as suspect. Kung may krimen sa isak balay, sa sulod ng panimalay, sa sulod ng balay, o sa isak area, sa isak lugar, ang mga tao gara dira ma-considered na ang person of interest o suspect abay mo sa krimen. Part sa investigasyon, ang ginatawag nga part sa ginatawag nga elimination process. Siya ang suspect niya, posible nung ikon day, hindi kalayo agad. Erase siya. Next person, anong probabilidad nga mga suspect? Sa mo namla? May process of elimination ginhimo atong pulisan. Di kung 3 sila dito sa area, 2 na missing, si Michael ang ara, kag siya nakapanugid, 5 depende sa pulis ni. Kung ano, ila pag tratar sining aligasyon sang pamilya nga ginkuha
Kuha, way, manggali porsa po nga nag-upo dabi. Di, kung wala man lang yan inihay niyo, anom na kadlaw, apat na kadlaw, way gapo nakapuli, way gapo nakabalik, o way gapo nakapanawag. Ining Sanday Junel Villalon kag Shimin Rumo. Takboy tanar aton nga mga station sa Western Visayas. Bombo Ililo, Bombo Doni, good morning. Good. Na? Bombo Doni, good morning. Slow daw. Ikwe na ito. Good na. At yung mga binana, kita upo kita sa ato sining master station sa may Western Visayas. Mga kabinay, balon naman to, mga balita, Iloilo, Roas, Galibo, mga nagapo. Kung naman na ito nga mga balita, mga kabinan, siniyang aga. No? So siniya to na, diri iya sa aton sa Bacolod sa Dipindin is pag bit-bit karon no pag padalom sang kapulisan naton sining aligasyon nga abduction kon pag kuha pagka-missing sining duwa iya ka mga individual dito iya sa may barangay 35 no diskarte ni karon sa aton kapulisan para mabiwuluan ang kamaturan sining giligar nga abduction sining duwa iya ka mga personalidad. Kaya kung tanawon magalit, isa na si Junil, yan, duway minarik. Mabalaan mamla sa pamilya, kung ano man nagkalahanabo sa siling mga individual nga sinaton apat na kadlaw, so para maging mabalaan, ila sila nga presensya, di na sila, ano nagkalanabo sa siling duwa Junel Villalon kag Shimen Romo, mga kabinan. Ang gabay pa nga wala las may malaing tabo siling duwa, nga na-missing na sa sulod na sa apat rekron kadlaw no humalin Agosto 2 tob siniyang Sabado Agosto 6 mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na nakalikan stock na nga las 5 sa ngaga. Ang gid na sulod ta dugay mga kabinan no. Ara na sila. Sige kay medyo daw gamay-gamay lang gila para matakboy kita sa aton mga balita. Advices gikan sa Taiwan government. Samtang sa dugang namon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sa Ngaglan, may diri man bala nga nagreklamo nga mga ginikanan no diri sa amon nga isa ka eskwelahan sa Tabao Primary School nga wala gina-release ang ila to nga report card kay man may mga balayran. Nagreklamo ang ini nga ginikanan kay Ma'am Ami Sisno nga maga-transfer na tani kay man primary school. Hasta lang sila grade 4. Tani saylo niya ang iyang hinablo sa isa ka eskwelahan para sa grade 5 and grade 6 pero wala gin-release ang ila to nga card. Kay man may mga balayran sila sa eskwelahan. Grabe ang balayran nila, nag-abot 2,000, duha ka estudyante, may isa 2,000, ang isa masobra 1,000 pesos. Yung question nila, public school pero may ginabayaran to ka abo ka bahol nga kantidad sang kwarta. Kag ginklaro man sa amon nga Department of Education, pinagi sa amon nga Schools Division Superintendent kay Dr. Feliciano Buenafe Jr. nga hindi dapat i-hold sa mga teacher ang mga report cards sang mga estudyante. Kag ang ini nga mga balayran, mostly abito, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Doni,
ini nga balayran nila to mostly sa PTA kay may mga penalty sila. That's why nga tumpok ang ilang balayran, nag-abot sa linibo. Kagambal ni Dr. Benafe, wala ginahold sang teacher, dapat ihatag niya ang ini nga report card sang ini nga estudyante. Kag ginsiling man niya to kahapon, agin kumpirma man niya to nga ang amon diri nga DepEd Aklan, kag may mga schools, may mga teachers diri nga nakabaton sang ini nga outdated nga laptops nga nagwa sa report sa Commission on Audit nga outdated gali kag tuman ka mahal. Pero wala pa sa datos kung pila ang ilang nga nabaton kay man nagahimo pa sila subong sang consolidation. Samtang sa dugang namon nga mga balita diri sa may probinsya sa Aklan, ang pilaman ka mga ekonomista sa gihapon nagpabutyag man sang ila pagkabalaka sang pag-refile sang Boracay Island Development Authority bilang GOCC sa 19th Congress kay ang ilang nga ginakabalakan Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga kung i-take over sang national government as GOCC ang isla sang Boracay basi makasulod na ang ini nga casino dito sa may isla sang Boracay. Ay man, syempre wala na control, wala nagahom ang amon diri nga local government unit nga mag-regulate kag maghatag sa mga regulations no sa isla sang Boracay. Amo na ang ginakabalakan nila nga basi kun matabo nga maging GOCC ang isla sang Boracay, makasulod na ang ini nga mga casino which is ginapamalabagan man ini sang pila ka mga stakeholders, simbahan diri sa may probinsya sang Aklan. Amo ni so far mga dalaguan namon yung mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, Banwa sang Kalibo, kag sa may isla sang Boracay. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Ninyo, Bombo Radio Kalibo. I-check na ang Bombo Radio Bacolod. Welcome ka, good morning, Bacolod, Bombo Dennis. Good morning man, Bombo Doni, Bombo Western Visayas. Sa limang nga po na naman yung mga balita iya sa may Bacolod kag Negros Occidental. Apat na kadlaw, Bombo Doni, ang nakaligad. Ining duwag kami individual nga gin-report nga gin-abduct, gin-bit-bit na. Sang apat ka makakalakinan until now missing yapon o yapon makapuli sila tagsay ka mga puluyan in si Junel Villaron 45 anyos kag ni si Shemen Rumo 19 anyos nga kuha sang apat ka makakalakinan sadtong Agosto 2 ang gabi samtang naara sigad sa Baybayon sa may barangay 35 dito sa may sulat sa Bacolod nga plano tani nga magpamunit no. So ining pag-abduct sining duwa, pagkuha sining duwa sang apat ka malakinan, ang mismo nakitaan saksiyan sini ni Michael nga kaupod man sining duwa, nga nagpadulong dito iya sa Baybayon para magpamunit alas 10 ng gabi. Ti sunod sa kay Michael, panuaro na Michael sa pamilya sa mga biktima, nga wala man kuno sang pwersa, wala man gipilit ini duwa sang sini mga suspect dito ginagbayan lang to kuno gin kuanabe gin bit-bit palayo dira sa may igad sa Baybayon pagwa sa nasabit nga area no so gid-report ini sa mga pamilya sa kapulisan pagadason ng adlaw kahit gabi mo abin labas mapuli lamay nga abyan lagi upo daw di way kapuli mo to gid-report sang pizza 3 na sa ngapon sa kapulisan until now pizza 6 na wala pagyapon mabuluan ang whereabouts sining duwa iya ka mga individual. Sining ko depende sa pulis pag-imbestigar sa sining pahayag ni Michael kay isa lang nagaserbi nga witness man mo kay tatlo man sila dito sa nasambit nga area no so nagapanawagan nga diri ang pamilya sining duwa ka mga individual nga na-missing sa Bombo Radio Bacolod kung sino kakita sa sining duwa magpibalo lang sa kapulisan or diri sa Bombo Radio Bacolod kay nagkabalaka ng ilas ni pamilya particular sa kay Junel Villaron nga may duwa ka mga kabataan nga mga kababinaan kay ibalo na si Junel Bombo Doni Bombo Western Visayas. Samtang daw ka paginamon diri nga mga balita iya sang kahapon ti ang mga membro sa Philippine Councilors League na Western Visayas Region 6 ni patigayon sa kahapon sa Las Regional Assembly diri sa isa kadako nga mall sa may syudad diya sa Bacolod. Bilaw ni tanay nga mga councilor mo sa Western Visayas ay ang amon yang mga councilor diri sa syudad sa Bacolod duwa lang gid nakatambong si Councilor
Attorney Rencito Novero lang kag si Councilor Imang, the rest yang mga councilor sila sumukol ay katambong sining Regional Assembly sa Philippine Councilors League. Kaya ra sila dahil sa Boracay ho. Nagtipon-tipon since na nagligad pang duwa kadlaw na may banding sila doon kagapila ka mga pisang likuton. Ngamon din nga mga konsehal iya sa may syudad iya sa Bacolod ti at sa pangkosulo-subong adlaw basi kon buwas pa sin mga puli Lunes pala kabalik din sa Bacolod. Ligod daw una pa nilang tipon-tipon sa pulong panghimanwa din sa may syudad sa Bacolod. So par bombo donay bombo sa Bisaya sa mga nagapauna namon nga mga balita diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo doni. Maraming nga salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsagta naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Doni. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri sa syudad sang Rojas. Kag probinsya sang Capiz nga mga balita diri sa amon Bombo Radio Caribo ti nga amon diri nga Capiz Division Superintendent or Schools Division Superintendent nga si Dr. Miguel Mac Apusin. Nagpahayag man nga ginkumpirmar sini nga nakabaton man diri sa Capiz Division sining mga laptops no ginapayagan isang COA sandig sila nga 2021 audit report mga outdated kag mga pricey. Sunod diri sa kay Dr. Apusin hindi niya mahatag ang specific gid nga numbers kung pilang ilang nga nabaton kay manti asang 2021 inimo kag wala gina-check yar pa niya sa karon sa ilang ano gid no sa inchakto gid balang department nga sa ila supply officer no kung napila gid ang ilang nabaton nga mga laptops apang siya initial impormasyon ginapanghatag ini sa mga alternative learning system kun ALS mobile teachers kag sa mga advisors. Samtang sa dugay namon diri nga mga balita ining quarry operation diri ho sa Capiz nga ginmando na gani isang gobernador nga untat no sang temporaryo samtang padayon ng pag-assess kay man tama na gid kaapektado nga amon diri nga palibot especially kung magbinaha-baha ka magbuo ang mabunok nga pag-ulan. Pero ang iban diri iyang mga quarry operators or mga pumuluyo baw daw sa kasungak-sungak gid bisan ginadumilian na nagakawat-kawat sa gihapon sa pagpatigayon sang quarry dakpan dira sa may mahin sang sitio Sinamungan sa barangay Bangon-Bangon sa Banwasang Sigma. Kung sa DNT nakapalagyo to galing why dakpan ng mga nag-operate pero syempre hindi man nila madayon palagyo ang backhoe nabilin ang backhoe, isa ka backhoe kag may logbook dito hay may nakasulat nga pangalan niyang logbook kag gin-check yar ato kag may ara gani nga pangalan nga Erwin Andrada kag ginapahayag ati taga-daoy na siya so gin-check yar ginpamangkot ang barangay kapitan sinisang Bangon-Bangon kung ano diri ang iya man nga monitoring sunod diri sa kay punong barangay Resty Macario sa nasambitan nga barangay why siya makabalo nga may ara sa naga-operate nga pagkwari sa iya mismo nga barangay kay depensa sini nga ang barangay or ang lugar nga ginpatigayunan sang quarry operation illegal no illegal quarry operation ang boundary na sang Sigma kag sang Dao do na ginabalan lang siya sa mga kapulisan or sang katapos sa CIDG Capiz kag sang Kapenro nga may patigayunon no nga operasyon sang gabi no nga ginpahayag to unag na report nga may nagsugid sa mga otoridad nga may nagapatigayon sang illegal quarry operation. Timo to ginpadala ni Kapitan Macario ang iyang kagawad agud nga ti magsaksi to sa ginpatigayon nga operasyon sang mga otoridad no ti na tigayon operation dito na ragali diri nga barangay nga nagapatigayon sang quarry operation sa kaangot nga balita ining mga
apektado sining pag-aquarium, mga nagabato, balas, mga mga trabahante nga maapektuhan sining pagpauntat sa temporaryong pagpauntat sa quarry operation sa probinsya ang sulod no pwede gid sila nga mangin recipiente sang Dole Tupad program. Apang ti hindi ni dali-dali, hindi ni madali-dali nga pagkabuas dayon sila hatagan sila kay man magatrabaho pa ini sila sa sulod sa napulo kadlaw kag magabaton sang 4,500 pesos. Wala sang buhin, wala sang dugang, sunod diri sa otoridad, no? Sunod diri sa pamaba man sang DSWD kay man interview diri iya ang or ang dole, no? Sang dole nga si Mrs. Ami Judicpa. Amulay ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, Bombo Radio Western Visayas tagpila ng kilo sang kalamay nyo da. Kay kundi siling sang taga Sugar Regulatory Administration o SRA, base ko na recommend nila sining mag-set sang sale retail price o SRP sa kalamay nga taga 90 pesos na dapat kada kilo. Kay dito sa may mga merkado sa Metro Manila galabot na kanunin sang 100 pesos per kilo. In-check namon diri sa mga merkado namon na ang presyo sang refined sugar diri sa amon or kalamay nga puti hindi man maglayo to sa presyohan na subong sang 100 pesos sa per kilo sa Metro Manila. Nagahanot man sa 95 pesos na ang kilo sang kalamay subong nga refined sugar diri sa amon sini nga mga merkado. Even ang mga nagabaligya man gani diri sa mga kalamay sa amon sini nga mga merkado natingala man nga grabe ang pagtimbog subong sang presyo sang kalamay. Galing sila way man sa memo kay sinila ti sa ginakumprahan abito namon na mahal man ang kalamay ti kundi mapataw man kami diri sa subong nagalabot niya sa 95 pesos ang kilo sang refined sugar. Sa iban pa namon diri nga mga balita ang mga ginikanan dito mga miyembro sang Federated Parents and Teachers Association sa may banwa sang Barotac, Nuevo Iloilo nagsulat sa sanggunian na bayan sang munisipyo kay ginapil nila ini nga kung pwede ma-adjust na ang ining suktanay bala sang tricycle, pretest tricycle sa ilang sining banwa base makarelate man kamo dra Bombo Radio Western Visayas sa mga ginikanan na tundra kay ang suktanay karon sa tricycle nagaworry sila kay manog bukas ang klase mabalik na face to face ang ilan sining kabataan ma-report na sa eskwelahan di daily gid ni ma-commute at least twice a day gid ni sila ma-commute di tama ka mahal sa pagsurutan kuno sa tricycle kay ang sadto balas ang kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga ginalaw ang mga tricycle nga magsukod sang doble sa regular fare nila kay bangod gin limit man sadtong ilaya sining passenger capacity sa 50% kay para maintain ang social distancing di subong nagbalik na 100% ang ilang sining passenger capacity ginapasobrahan na gani nilang ilang sining mga pasayro sa allowable capacity la nila why gyapon nya gin panubuan ang plitihan di gusto sining mga ginikanan nga mabalik sa regular rate ang plitihay diri sa mga tricycle kag sa mga tricycad. Samtang nagpagwa man diri sang pagpatahag ang Archdiocese of Baharo matapos nga ulan karon no sang mga palamagutanon kag ti kontrobersiya man ang pagkasiplat sa tatlo sinidinamon ka mga madre sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo naglantaw sa may sinihan sang nagligad sining adlaw ti post ini sa iban nga mga social media users kag nakalabot ini sa sining Facebook page bala nga Vincent Temens ang ara sa likod sining controversial nga direktor nga si Daryl Yap sang controversial film nga made in Malacañang tigin pagwato nila nga kuno ini nga mga madre mga Carmelite sisters kag naglantaw ni sila sang pelikula nga made in Malacañang di patag diri ni Father Angelo Colada ang nagaserbi diri spokesperson sang Archdiocese of Baharo hindi niya sa mga Carmelite sisters kay ang tatlo to ka mga madre ang duwa ang mga katapo to ya sang missionaries of Saint Therese of the Child Jesus sa convent sa may banwa sang Pavia kag ang isa didto
ang madre nagikan sa Siervas di San Jose. Kagadtuya kuno sila naghalantaw sang pelikula, nahagaran lang. Gintagaan lang sila sang libre nga ticket. Kag unaware tuya kuno mga madre nga to nga ang lantawon galin nila sini nga pelikula ang Made in Malacañang controversial pero nakalantaw gid man sila. Kag dugang pa namon diri nga mga balita gin-confirm diri sa amon sang West Visayas State University nga si First Lady Attorney Liza Araneta Marcos, ang asawa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., magatudlo sa College of Law sang University of sang West Visayas State University or WVSU. Mangin part-time professor ini siya sa WVSU. Magatudlo siya sang subject nga criminal law sa first year. Inaabi-abi man sang WVSU ang ining pag sulod ya sa ila sining faculty ni First Lady Attorney Liza Araneta Marcos. Hindi man malikaw nga makapasampok ini sang kilay sa iban nga mangin controversial ini ang pagsulodra ni Attorney Marcos ni First Lady Liza Marcos. But according diri sa kay Dr. Jose Villaros, ang presidente sang WVSU, di drayabi sa WVSU, may konsaton pa academic freedom man niya. Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod, dra sa inyo sa Bacolod si Jose Marichan, nakita nyo naman na masipatan nyo naman nga daw nagasurosiding na sa mga bintada kag sa mga puwertahan, ready magkanta na sang Whenever I See Girls and Boys, Bacolod. Di nagapulo pa ni Maho naman Bombo doon Bombo Western Visayas. So gusto na, dasun bulan, beer naman. Buti mo ni po ba ko ta Bombo doon kung anong kinatnanta ni sa mga bulan sang beer until sa bulan sa December. Kaya nagyan ka tayo sing pandemya mo. Presyo sing kalamay, sosring ko ba sing kalamay, muling kalamay nga mamahal, basi kalamay nga lasay, Bombo done. Luwa man na, kalamay nga malasay or kalamay nga mapait. Pero tikon si Jose Marichan, niya nagasurosiding pa lang sa bintana, nagasurosiding pa lang sa pertahan, gahana pa lang mag-greet. Kita diri sa Bombo Radio Philippines, all out na kita, umpisa subong adlaw. Managtag na tayo sa ngaton sini nga mga masarbi man gyapon temprano na sini nga pamaskwa kaya masugod na subong aton sini nga pagpanagtag sang 6.5 million pesos nga kasiyahan in total prices nationwide sa aton sini nga enhanced swerte sa palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa premyo na may cash pa. Naka-ready na darang inyo sini nga mga team sa mga public market. Amon diri sa may syudad sang Iloilo, dire kami sa may Iloilo Terminal Market na managtag karon sa mga papremyo sa aton man niya sinidiri nga palengke raffle draw kag syempre draman sa inyo sa may area ya karon sa Bacolod, Rojas kag Kalibo kag nationwide gani ini no kag sa isaya kadlaw tatlo kita makabeses sini managtag sang mga papremyo subong adlaw sang Sabado kay may ara sang palengke raffle draw, may ara sang online activation, may ara pa sang studio draw kita, 3 ways to win ang dalan sa aton niya sini nga mga kabombo nga mga promo participants sa aton niya sini nga promo. Good luck sa mga promo participants naton dra sa inyo sa may Bacolod, Rojas kag Karibo. Hindi ko na mabalik sa inyo alang-alang ako sini nga champo diri sa